Kung kita mo katapusan na nga adlaw, sang bulan sang Enero. Pagkatapos ng adlaw, tapos na ang unang bulan sang tuig 2021, kadasig lang. Then we have 11 months to go before Christmas na naman. Before sang 2022, which is a very exciting year for everybody, bangod sang palaabuton nga eleksyon sa 2022, no? So, amo na nga aton nga lantaw nga ang adlaw daw ginakuan lang, daw ginahunos lang, kadasig lang sa mga inadlaw, kadasig lang sang dalagan sang panahon. Sang ulan to New Year kita. Subong mo tapos na ang unang nga bulan sang tuig 2021, no? So, sa aton dira nga mga ka-aksyon, standby ka mo dira kay sa sining masunod nga mga inoras, mga pangalagad kita diri sa inyo sa kapihan sa Aksyon Radio, no? Ang aton sini naka-schedule nga mabisita karon, unahon naton ining aton nga National Commander sang Task Force Kasanag, Mr. John Chong. May talakayon kita diri nga pila ka mga issues nga ginatagaan karon, ginatutukan, ginatagan sang igdalupangod ni Mr. John Chong, especially ang isa sang mga complaint nga nagdangat sa Task Force Kasanag dira sa may barangay Pahanukoy. Grabe gali na da. Dira sa Kwan, sa mangrove area dira sa may bay nga porsyon sa nga barangay. Tinapsanay gali da sa mangrove in Perte. Perte kanong tinapsanay dira ti ang mga pumuluyo nagkakabalaka. Kaya balo ka mo ining mangrove mga ka-aksyon. Ara na da siya kay para daw sanctuary ni sa man sa mga isda mo. Sanctuary ni sa sang mga isda nga ginapangabuyan man sa aton pumuluyo nga nagasalig sa pagpangisda bilang ila sini nga palangitan-an. Ti ang problema sinadira, ining mangrove ni is considered kuan ni sila ya mga endangered species ni sila. Protected ni sila ya sa aton sining layi. Protected ni sila sa aton environmental law nga minano pang rason hindi gidi mo pwede nga matapas ang isa ka mangrove. Man ako yung mga ka-aksyon, pila na katuig kami sa Bacolod Parole and Probation Office number 1, ang mga volunteer probation assistants dira, nagapatigayon kami sa mangrove planting mo. Halos kada tuig patigayon kami sa mangrove planting. Kag kumo ati ako taga barangay Pahanukoy ako. Ti ako ang presidente sa VPA Association diri sa Bacolod Office number 1. Dira ya sa barangay Pahanukoy ang amon nga kwan, mangrove plantation, planting activity. Nagalain man lang buot ko. Ti nagaubog kami dira. Nagapainit kami pananom sa mangrove. Ti ginapanapas lang iya sang iban dira. May hara yang report nga ginapatapas ang ining mga mangrove dira. Amo na nga nagalain man ang buot tablas ni kay siling ko ay sige lang tani pananom nga pananom iya. Amo man ang ilang nga panapas. Ti isipon mo kada tuig may tanong kami tag 3,000, tag 2005. Ang amon nga maginatanom dira nga mga mangrove. Di kabudlay nga pananom ka iya. Just like that, tag pagtanaw mo, way man to dingin pananom namon. Kaysa nga nagligad, gina-check pa na namon, kita na namon mo ga dalagko na mo ga matamat na dalagko kay tinuig man niya mo. Tinuig man niya ka maglagko, gina-check namon. Kung anong natabo siniman, may mga area to yang may mga lagko na gidgani nga mangroves. Nakita nimo nga daw naging panapas. So amo na nga aton dira nga mga pila ka mga kauturan nagpadangat sang reklamo sa Task Force Kasanag, no? Good nga matagaan sang atensyon ang ining ginahimo dira, ang ginahimo dira nga pagpanapas sang mga mangrove.
So amo nang pila isa sa aton nga mga topiko karon. Kag of course dira sa aton mga kaaksyon no. Sa may banwa sang manaplabla nga nagaproblema man sang isa ka distillery dira. I-check naman nila karon ano na ang update sina with our guest karon nga aga si Mr. John Chong, ang National Commander sang Task Force Kasanag, no? Parang mabalaan nato nanong updates ni. Hindi na pag log-logan, kaya hindi na pag pabayaan lang, kundi nga taga naton sang atensyon, no? We have on the line now Mr. John Chong, sa National Commander sang Task Force Kasanag. Sir, good morning and welcome once again sa Kapihan sa Aksyon. Yes, sir. Good morning sa tanang listeners ng Action Radio sa imo, Sir Boy, no? Sa tanang staff sa Action Radio, good morning, sir. Yes, sir. Actually, sir, kuhan ko na din na talakay ko ang pila ka mga complaints ang ipadangat nila sa imo. Specifically, gusto ko maghatag tagaan atensyon ini bala ang reklamo sang pila naton ka mga pumuluyo, especially ang aton fisher folks dira sa barangay Panukoy sa katabo balang pagpanapas dira sang mangrove suno sa ila. Sa baybayon nila, sir, nanong ang ipadangat sa imong reklamo dira, sir? Well, in fact, I think before the first week of January pa na, sir, no, a complaint na to, no, naging padangat dito sa National Office regarding ini, sir, sang diri nga nakita naton nga may ginfang utod dira nga mangrove, no, dira something somewhere in Panukoy, no, resort, no, nga ini gina-address naton nga concern sa DNR, no? Nga I don't know kung nakita na sang DNR kay kabalo ko ila na obra survey mo, no? Nga mag-monitor sa aton nga mga environmental, no? So nakita naton diri base sa aton nga pangusisa man kag sa mga picture kag sa persona nga nagpadala diri sa iyang concern nga may nautod gid kag may ginpangutod gid nga mga mangrove dira sa area sa Panukoy. No, I think ang pag-iya sila daw si Mr. Takulod, no? I think ang isa ka nakita naton nga na ano naton na di parahan, no? Ang owner dira si Mr. Takulod. So ini subong sa nga concern, no? Review sa aton legal, no? Para mabalaan naton kag kung sinong may liability sina dira, no? I think siguro ang liability sina dira, no? Even ang DNR kag wala nila na obra ang ilang lubrahon dira sa pagmonitor o paano ina nautod without the approval of the DNR. So may mga liability dira, Sir Boy, no? Especially nga subong ang aton concern environmental subong ang problema mo, no? Nga may violation ka dira kag ina Sir Boy, sigurado ina may mga criminal kag may administrative nga pagatubango, no, kung sino man ang nag-violate sina nga lagi, Sir Boy, no. Kag Sir Boy na formal rin ato nga na address dito sa babaw, no, sa office mismo sa DNR kag siguro ang regional office, no, nakabalo naman sini kag gaulat-ulat kita, Sir Boy, sang update, no, nga kung anong resulta, no, kag subong ang aton nga legal officer, no, sa pagpamuno ni Attorney Camarista, no, nag-ubraman sa ibang pa na legal action, no, para matutukan na ang complaint, especially sa may area ng Panukoy, Sir Boy. Lalo na sir ang nabalaan mo man, kay may nabatian kita bala nga may ara ginatawag nga for sure lease agreement, may ara nga ano pa nang iba na nga daw amo nang ginahambal kuno nga may amo ina ang ining si engineer Takulod kuno ano na sa sir man? Amo na, Sir Boy, Tony Baluo, no? Siguro, Sir Boy, ang akon nga ang akon nga pagibalo sini, no, nga dapat in every situation, no, pareha sina ang i-inargi dia, Sir Boy, amo ang may ibalo, no. So amo na naton ibaluon, no, kag answer ni naton sa DNR officers ng Bacolod City, kaya address na sa Bacolod City nga DNR kung sino man ang senro dira, no, in charge sa Bacolod City, no. Kinanlan sabto niya na, no, kay kung may kapabayaan naman, no, kung may kapabayaan ng aton nga senro officer, so salabto niya na, Sir Boy, no, kag kung may violation, so ila ginaya sabto, Sir Boy, no, although tato nila na or ang the worst sila kung may violation, no, kay manabat kay dia, Sir Boy, sa kasuguan nato, no,
amo nang ginalantaw uda nga mga sitwasyon, no? So ako lipay man ko nga ginpaabot ina nga concern sa pumuluyo dira, concerned citizen nga nagdapot diri sa aton para matagaan man naton Sir Boy sang ustisya. Especially nga ti Sir Boy mangrove no? Endangered species na Sir Boy kag ginatanom ini no, ginatagaan ina gani priority nga magpadamo sina. Para nga maproteksyonan na naton kadagatan ti you just imagine utdon mo ya without any clearance or permit, no? Kaga kung That, ganyan hindi sa ginaya mo ang Sir Boy, nabalaan no? kung sina sa layi, ginadumili ginaya ang pagpanapas mo sa mga mangrove na. Amo na gani Yes, kaya Sir Boy. daw may mga Hindi programa kita- kita gani tawag hindi mangrove kita plantation. pwede, Sir Boy, no? Hmm. Categorically speaking, Sir Boy, kung lang taon na to niya ang layi, no, sa environment, hindi gid pwede, but silong hindi gid pwede ka, kung mo na, nakabayulit ka na siguro, Sir Boy, sa environmental law. Kag tilayable ka, Sir Boy, kung ano man ang punishment sa imo, sabton mo na sa uli, kaya tikitaya, ma-complaint mo lang ta kung ano ang nakita naton, kag i-inform ang proper authority sa mga nakita naton, kag naibaluan naton nga violation, dira, Sir Boy. Oo. Gani nga hindi pwede mapanapas bisan ano pang rason, hindi mo ni pwede matapas ang mga mangrove ni kay gintanom gani na para nga proteksyon na sa aton nga kuan mo nga mga marine life naton proteksyon na da sa tani mo kag ti makabulig pa ni siya sa plangabuyan sa aton pumuluyo no tapson mo ni siya ti pareho lang na nga gintapas mo yung plangabuyan sa pumuluyo dira. Isagi na, Sir Boy, kag ang yung tawag mo, Sir Boy, nga violation, no? Amo nga ginabalik-balik na ton for me. Kung may violation, Sir Boy, ipanish kid, no? Kung nag-violate siya, dapat, manabat siya sa violation, no? Hindi pwede, Sir Boy, tago-taguon. Hindi pwede nga ariglo-arigloon, no? Kaya kung amo na sa Sir Boy, nga katabo for me sa aton palibot, gabalik-balik lang ta sa uno, no? Daw ang guwap lang, Sir Boy, daw hindi matagaan sa eksaktong ginatawag nga good governance sa aton nga Pilipinas o aton nasyon, aton syudad, kung especially nga gabulag-bulag lang aton no? Gabulag-bulag lang aton mga government agency, no? Even ang LGU or sino nga mga government concern, na kung may makita, Sir Boy, nga violation, ginabulag-bulagan lang, no? So hindi pwede amo na, no? Kinahanglan na tagaan gid sa eksaktong implementation kag punishment ang nagabayulit magamay man or madako nga mga personalidad, Sir Boy. Ang ginalibog sa ulo ko da Sir John kay ay hindi ko yung magpati nga ang aton nga DNR ang penro naton or sinro for that matter abe kung ano man da kung di na sa na under ning sa barangay paano ko hindi ko yung magpati Sir John nga why ni sila kabalo sang kakatabo dira mo. Amo na, Sir Boy, ang pariyota ang aton nga paminsaron, Sir Boy, no? Pariyo sila, no? Kaya siyempre, Sir Boy, imposible ina nga why sila nag-monitor sa palibot, especially nga that is environmental, no? So, hindi kita makonvince, no? That's why nga kita nag-obra na lang sa legal action para nga sabto na lang ina nila, no? Legally, no? Sa proper authority, kita being isa ka civil society organization nga nagapaabot sa mga concerns sa mga pariyusin no na hindi nila matagaan kasi hindi nila ang pamangkot, Sir Boy, nga hindi nila ma-exercise ang ilang mandate sa ilang sang pumuluyo, especially nga kung ara ka sa DNR ang imo yung trabaho is to protect the environmental, no? So kinahanglan na proteksyonan nila kag kung kinahanglan nga may nagabayulate na, kinahanglan na filean kaso, no? Kag kung kinahanglan ipapriso, no? Para nga matagaan pala, Sir Boy, sa disiplina or example, ang mga nagabayulate para mga kauturan aton, especially sa ginatawag environmental, no? So iniya klaro, Sir Boy, ara pa within Bacolod City, within the Bacolod City, may gabayulate na sa Gamora, no? Kaglapit pa sa isa ka syudada, isa ka subdivision, no? So, kinahanglan aksyonan gini, Sir Boy, sa aton concerned agency, especially sa DNR, no? Kaya gano'n pala mga agency nila, nga mag-giyo sila. Or else sila ang may, sila ang may liability sila, kung hindi sila mag-exercise ng ilang duty nila, Sir Boy. Nambali mo, Sir John, nga sa mga first week sa January, pa naging padangat, tira ka complaint. Naging padangat, tira si mo sa ining mga January. Ano sa mo, Sir John, ang status, hindi na ang complaint na, di na ang ahensya nagdangat, ini?
Well, in fact, kung ako maglantaw, Sir Boy, no, Ari Subunog, yun forward natin may copy kita sa pag-forward natin sa LBC pa rin, no, dito sa DNR, no, sa Region 6, no. Pisiling ko kung ang Region 6 after the kung wala sila reply within this day or within this week, ang ining copy naman sang gin-forward natin, i-forward naman natin ina sa national, no. Kahit hindi man pwedeng i-forward natin rin, kahit di man gani nga di narang may concern, so dapat sa region, no. Kahit ko nakita natin nga may kapabayaan rin sa dalong diin, so dapat ng concern sa region. Kung ang region may pabaya, dapat na sa national, no. Parang mag-take action sila, kag mag-tagid niya sang sang eksakto clarification sa publiko, especially sa naga-report rin sa aton, Sir Boy, nga hindi na pwede pagpabaya-bayaan na, no? So, hopefully, nga matagaan gid siyang action kag madisiplina gid, Sir Boy, ang nagabayulit sa aton environmental, especially sa barangay Panukoy, Sir Boy. Para yun asang complaint padangat naton sa DNR Region 6. Siguro ti manugagawa na kay hindi ba lang aton nga gobyerno, ang aton mga departamento, ahensya sang gobyerno, gina-require ni sila nga ang tanan nga mga queries dira, tanan nga mga complaints na padangat sila, dapat may sabat na sila within 15 days. Yes, sir. No, amo na naton ginatindugan, Sir Boy, no, ining aton layibla sa RE 11032, no, o kung ease of doing business aton nga mga government agency, no. So kinahanglan siguro I think pabalik na Sir Boy, no. Kasi kung sa na-delayed man sa mga sa mga post office, no, kung sa diin man na-delayed. So ako gapatigi ko nga may reply na Sir Boy, no. Hindi na pwede nga wala sang reply, no. Kaya halos na nato na complaint, Sir Boy, nag-reply man na yun ang aton government agency, no. Klasik malagani, no. So ako kapati within this day, no, or district, no, may ara kita reply for investigation regarding dira sa alleged or hindi na alleged kaya nakita ka mismo may ginutod yun eh. Mga mangrove dira sa Panukoy, no. Agtido may nadiparahan kita dara, Sir Boy, no, nga ginaposi sa nato, no, regarding ina sa all or paano ina natituluan, paano ina na angkon nga despite nga daw iya ina sang public land, no, or iya na ina sang gobyerno nga duta, no. So hopefully makasabat sina is DNR, no, kag ginaulat-ulat nato na ila sponsor boy kag subong ang aton legal, no, ginabasa ang mga legality, no, pati sinang nakita naton violation dira sa barangay Panukoy. Mga nagani Sir John nga makuha na, no, matagan kay man may ara kita natawag lang nga for sure lease agreement, may ara man nga fish pond lease agreement. Now sa sini siguro nga mga agreement ni may mga kondisyones na da. Tantawon nato kung basit na violate nila da kay magsiling ka nga fish pond lease agreement kundi fish pond yang imo agin kung pagin lease imo dira ya fish pond o kung punong kung for sure ya ti tanawon tang kondisyon dira kung ano ang kalakip sa kondisyon dira kung anon ina sang nagalis kag I think ano man kung may ara ka nga FLA fish pond man o kung for sure mapatituluhan mo na, Sir Jan, ang muna nga area? Ako, Sir Brido, hindi siguro, no? Kung ako, no, kahit sige na-review man ato, no? Kaya doon, nabasa kita sa mga environmental law, no? Dari sa ato, opisina, no? Akin na ditanan yung libro sang layi, no? So, ako hindi kanya pwede, Sir Boy, kung ako pa magutor ng layi, paano mo matituluhan kung public land, kag-consider, nga may violation ka, no? Hindi, siyempre, Sir Boy, muna gani nga aton nga ginsulatan ginaton o gin-complaint ginaton properly, no, sa concern agency para silang masabat sini. Agud makita naton kung may ara gin man violation, no. So, manabat gid Sir Boy, ang dapat manabat. Kabay pa nga ma-aksya ko na, makahimo na sa nakigo nga aksyon, kaya actually, sa nabalaan, kung dugay na nga problema mo, dira sa may sa may barangay Panukoy bala specifically nang sa aning na sa mo dira sa aning na sa Sir John dugay na nga problema dira nga nagareklamo dira nga aton Fisher Fox kay ti bisan gani sa una dumduman ko sang barangay Kagawad pa ako dira may timpo sa una yang ati kundi bye-bye na ang bye-bye kundi iya sang publiko ya
may time, there was a time, Sir John, nga daw, hindi sila makakadtos baybay, kaya daw, ang alagyan pakadtos baybay, daw, gisirhan mo. Kaya mo na balas lingko nga, damo, gareklamo, ang pumuluyo, dira, eh, baybay ila pa nga buyan, hindi sila kadtos baybay. Daw ka, Sir Boy, no? Doon may makita ka nga, although wala pa man kita sa nga pamatudan, no? Pero doon nakita na to, alam mo yung mga kamaturan, may makita na kita, Sir Boy, nga may gaabuso, gid, no? So, ako nga naging sir ang aton ginakusada, no? Nga, para malikawan ang abuso, kinahanglan may disiplina, gid, kag hindi na, ay aton obligasyon. Obligasyon sa mga cancer agency, nga mo nagapatuman sa ginakalayi, Sir Boy, no? Ang ato lang niya role is to inform the proper agency nga kinahanglan ubrahon nyo ang inyo ubra nagakadapat, no? Para hindi magdamo abusador, Sir Boy, no? Especially nga environmental, bala magsiling ka bala, Sir Boy, environmental, no? Grabe na, natural resources ina, Sir Boy, no? Kag kinahanglan na amon ang krusada man sa ngalos tanan nga kung anong layi dapat sundon gid ang layi. Kung may naka-violate dapat disiplinahon gid kag ipanis gid, no? Kay hindi pwede, Sir Boy, nga ulo ariglo, no? Tungod nga palakasan, no? Something amo na. So hindi pwede, Sir Boy, no? It's about time nga kinahanglan na bugtaw man ang aton nga mga government agency, no? Dapat baguhon ta ang sistema, no? Kung may nakasala dira, dapat tagaan gid siyang nagakaigo nga disiplina or leksyon na, Sir Boy. Ang ako sila dayabla, Sir John, kay lingkod na, ano niyang ginaubra sang DNR na mundri or Penro, abe, for that matter, o Senro, abe man, anong ginaubra ni nila, yaman, nga hindi nila makita, ano man daw, ginalipda na ilang mga mata, daw, galibog ulo ko sila, kay dapat sila na iya ang maghatag katagan sila sa pumuluyo mo, galing kay kung pamangkuton sila ko, no, huwag mislak balo ko, no, ay nano silang kung nano nga sitwasyon. Ay sir, hindi na pwede, Sir Boy, no, ano ko sila, no, ma-object ko sila. Ang isa ka government agency, hindi pwede ka sabat nga wala sila kabalo. Dapat sabto nila, ihibaloon nila, or imbestigaran nila, kag-inform nila ng proper ang kapamangkot. So kung isa ka government agency nga magsabat nga wala siya kabalo, do pero na, Sir Boy, wala siya gaubra. Actually, liability sa nga, kung ako sila na, Sir Boy, may violation ang kasabat sila sa RA 6730, no? Ang etikali na katama na isa ka government agency, ikaw ang in charge, pamangkuton ka, wala ka kabalo, no? Actually, Sir John, inyo na mag-monitoring. Oo. Actually, Sir John, di magiging amon ang kasilisang daw ikbalo, kundi ang sa panabat malangan na yan, buta do may ara naman na sila blakwan mo. Namo na bla? Daw ikapiyo bla? Ako nag-apon, Sir Boy, no? Ako nag-apon, magsigad daw. Mula ka siguro, imo na yan, Sir, specifically, imo gina obligasyon, no? Kay ti kamuya ang in charge sa sina nga layi, hindi mo na pwede ihatag ng tuya kung sino agency, kay inyo na obra, no? May mga mandate ng bawat agency, at environmental law ng istorya ni sir, no? Limbawa, may nagpangutod ng mangrove, di sino yung cancer mo na lang ang tanod ng imo nga pasitaho, no? This is a work of, ano, iyan nga kadina, gid, no? Amo na ganit, Sir Boy, nga gina-workout naton nga hopefully, matagaan na yun sang eksakto nga leksyon, no? Ang tao nga nagabayulit sinang layi nga pagpangutod sang aton dira nga mangrove, Sir Boy. Sige, hopefully maayara na kita nga positive result, no, sa sinang ginahimo nga follow up sa task force kasana mga action, no. Sir Jamo, sa ilo ako bala sa kaso naman dira sa mga kauturan naton dira sa Manapla bla. Ato bala ang sa distillery itong ka-issue bala, Sir Jan, kumusta na to? Well, in fact, nag-umpisa na, Sir Boy, no? Kag nag-umpisa na last year pa na nga may nagkadto sa aton nga nagreklamo sila sang sobra nga baho gid kuno, no? Ang distillery nga ginapanagyan sa Victoria sa barangay Purishima, no? So ginimo naton, Sir Boy, may reply sa aton dayon ng Chigida ang DNR National, nag-reply sila nga kandakan nila investigation, no? Sa po sila conduct investigation, nagwa ang result nga may positive nga may baho gid kag may lason. Kaya ang pamangkot kay may ara positive sila nga result, ang pamangkot gin CDO nila, wala nila, Sir Boy, gin CDO, no? Gin conference lang nila through mayor ang mga pumuluyo daw tagaan nila bibugas, tagaan ko ano nga mga sistema daw wala nila gin address ang tutuod nga concern nga kinahanglan i-close or may violation, no? Ang ilang ginimo gin conference nila ang pumuluyo. So hindi kita ka bato nga amo na yang ustisya kung ka tricycle driver dakpon nyo lang gani na kung may sala.
Pero ining mga dagko ka kampanya daw hindi nyo mapadakot. Kaya ano doon, adlo ka atong gobyerno sa dagko ka kampanya daw mo na bla. So nagatag ginasang isa pag yung aksyon na ginimo naton, Sir Boy, nag-umpla na kita sa isa ka complaint no, sa ombudsman. No, subong ina sila, ginfile na naton kaso sa Office of the Ombudsman, including ang barangay captain, no, including ang local government unit, including ang DNR mismo sa Region 6 na dalain na sa kaso sa ombudsman. Tungod nga sila mismo nag-justify na may baho din after all, wala sila nag-hatag action, kundi ang ilay ang ginimo action amo mag-conference sa pamuluyo dito, no? So it's what happens, so uli pag-isyo boy, may naibaluan pag kita lain nga baho, dira? Ang lain pag nga baho, ngayon nagaling nga properties ang distillery, Sir Boy, hindi na naila panagihaan. Iya na na-covered na nasangkat, no? May nakuha kitang titulo alin sa ROD, ngayon nagaling titulo, iya na ina sang ginprinda, ina sang Victoria sa BPI, no? Kag nakamortgage sa BPI Victoria, tapos kinassume ina sang Republic of the Philippines through Land Bank, no? Nagtindi na sa tagiya na mo na ginapanawagan ko sa mga pumuluyo sa Barangay Purisima kung may mga blue guards man da o sino ginakair nila para pugon ka mo, hindi na sila tagiya sinakaduta. Owned by government property na ng tagiya sang distillery, Sir Boy. So at least Sir Jan, ang aton dira nga mga kuan bala, ang aton dira nga mga ka-action sa mga amo nga lugar sa Manapla. At least may araman sila kami nakita bala nga paglaom bala nga ang ilang nga problema. At least may may nagagiho, may nagahimo sang aksyon sa ila dira nga mga reklamo. Yes, sir. No, hindi lang ina, Sir Boy, no? Nagpadangat pa kita sang concern natin sa PNP Sosya, no? Regarding sa mga blue guards nga gina-deployed ko no sang alleged, no? Sang DMC para iharas ang nagreklamo sa baho. Siling ko, ina nga concern, no? Siling ko, hindi ka mo magkabalaka. Kaya mga blue guards na may layi ina sa 5487, RE 5487, nga kung ginagamit sila sang isa ka privado sa pangpangaras, no, pwede sila makuha lisensya or pwede pa sila naton filean kriminal. So hindi ka mo magkabalaka sa Barangay Purisima, kay kita ya, ginapasunod lang naton o ginatumal lang naton kung ano ang kasuguan, kung ang mga dagko dira nga mga negosyante, kung wala siya nadlok sa kasuguan, so itabalon tayo sa ilang ang kasuguan niya nobody sa magdalo. Muna sa ang aton gid nga salig, mga kauturan ba naton nga siling bilang ang justice kuno para lang sa mga may kwarta. Pero hindi mo na pwede, no? Kung may mga kung ikaw ang problema ni sa aton nga mga kauturan kisa kay why sila sang access, why sila sang ikasarang nga padangat sa ilang reklamo sa natungdan nga maensya sa aton gobyerno. Pati ara man ang task force kasana nga mabulig sila kay sa task force kasana kay understand kadamo man sa gabulig man mga abogado dira, mga concerned naton nga mga pumuluyo citizens abe nga may ara iya pagtamod bala sa mga problema sa mga pagpamigos nga ginahimo bala Sir Jan, no? Damo man niya ga support nila sa task force kasana gi. Yes, sir. No, well, in fact, mga 8 na sir ka volunteer lawyer ang nag-pledge na sa ngila na support sa ato, no? May isa pa kita ka retired judge, no? Nga bago lang nag-retire, no? Isa also ka executive judge ng ATC sa Bacolod. Nag-pledge support na sa aton, sir, nga mag-volunteer as legal, no? So, medyo damo naging man, sir, ng mga lawyer naton nga nag-pubuling diri sa aton. So, hindi mabudlay, no? Ang seek naton sa justice through legal way, no? Tanan ni legal na yung tanan, Sir Boy, no? Ginatuduan lang nato ng tao kung ano ang eksakto sa kasuguan. So, Sir Jan, amo na, kamay pa ang padayon, gyapon, ang aton sining commitment sa aton nga mga kauturan, nga kung ano ang ilang nga mga reklamo, complaints nila, kag wala sila sang ikasarang, wala sila sang access, wala sila sang mahimo na gid, wala na sang pag-asa, arang task force kasana gyapon nga pangalagad sa ila, no? Kabay pa nga padayon ang commitment sa task force kasana, ilabi na sa aton mga miyembro dira, kay we understand puro man ni volunteers, way man ni mga sweldo ang mga miyembro dira, but ara lang galing natawag naton lang zeal of commitment nga komitido ya nga magbulig sa aton nga mga tao ya nga wala sang ikasarang.
Yes, sir, boy, no? Kagamo lang ginapasalamatan natin sa mga Diyos, no? Especially sa mga diehard volunteers natin, nga adlaw-adlaw, nagadugang lang, no? Nakita mo man kung makabisita ka ni Sir Boy, no? Alos tanan na nakita mo ang ila commitment, no? Ang pagbulig, ang pag-support sa aton nga organization. Tapi maabot na sa 12 years kita, Sir Boy, no? Medyo lapad-lapad na giman ang aton nga mga nasakupan or mga regional office, no? Nga sustain ka nag-atagit sa ila commitment sa aton organization, Sir Boy. So, Sir John, good luck liwat sa Task Force Kasanag. We are one with you sa aton sining tuyo gyapon nga matagaan sang hustisya ang ginakulang sang hustisya, matagaan sang sabat ang mga reklamo sang nagareklamo kag mabuligan ang nagapangayo sang bulig, Sir John. Yes, sir. No? Maraming nga salamat sa inyo, Sir Boy, no? Kag sa tanan ng mga pumuluyo, no? Sa Negros, sa Bacolod, no? Ang ginatawag lang, Sir Boy, nga basta nag-isa kita, wala gid sang problema, kag ang tanan masolusyonan pagi sa eksakto nga pamagi, Sir Boy, no? Madamo nga salamat, Sir Boy. Yeah, salamat nga, Sir John, and good morning. Thank you very Mga much. ka-aksyon, Mr. John Chong, ang National Commander sang Task Force Kasanag. When we come back, istoryahan natin ng problema sa aton mga amigo dira sa Basiwa, bla, mga empleyado, ha? Kadumdum kamo nga sang nagligad nga December ni 31, no? Last day na nila sang ilas nga serbisyo sa Basiwa. Nakibot na lang sila nga pag-report nila Lunes, hindi na sila kasulod kay ginpang retrench na ini sila. Nano na ang status ni, nanong sitwasyon sang aton dira nga mga empleyado sang Bacolod City Water District nga karon gina-operate nga ginadumalahan na sang Prime Water, no? Inang aton nga istoryahan karon sa pagbalik sang kapihan sa aksyon pagkatapos lamang sang aton diri nga mga pahibalo. Ang Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa
gihapon kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sumsan ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang palanggan. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Oh, sige, good morning, anay sa aton dirang ako na. Nag-monitor ba sa Facebook? Sa kaimigo natin Alex Montesa. Bukas na ko nung kapihan ni Papa Boy. Oh, sige. Kay Gerald Hermino, always siga monitor via radio sa Villasol. Na ano man. Sa Bayawan, sa Hermino family ko no, good morning dira. Sige, Greta karon on air, ha? Christ Tanatan, happy Sunday man sa imo dira and stay safe man dira sa inyo. God bless, no? Munyin Bores, good morning man. Joval Trinidad. Kay Alex Fuentes, Jasmine Roldan Ravillo, good morning man. Rosalina Arellano Espadero. May aga Sheila Alagos. Tamya lang si Lovely Jane Famoso. Okay? Lisa Joy Ilon Amoroso, good morning man sa imo. Kay Mon Lisay. Raymond Penida. Sa kay Noel Amar. Nya mayo t-shirt mo, no? Amo nang lugar ko ni Ma'am Vanessa Mayo, ang Minnesota. Balokalin kay Ma'am Vanessa. Padala din ni Ma'am Vanessa ang ining t-shirt nga may Minnesota Vikings. Football team ni siya, no? Sa Minnesota. John Michael Montaño, kag Maria Patricia Montaño, kag Catherine Montaño, ginatamyaw man. Anthony Hugos. Okay. Kay Donna Robles Prodigalidad, monitoring from San Diego, California. Shout out yang mga pariente nga song dira sa Barangay 10 kag pamilya Robles. Good morning man sa dira sa inyo. Sa kay kuan bala kay Jocelyn Song, no? Leda Zamora Yamagishi watching from Tokyo, Japan. Good morning dira sa imo. Sige, ang iban karon naman ha. Standby na sa aton pagbalik diri sa Kapihan sa Aksyon.
sa aton nga pagpangalaga diri sa kapihan sa aksyon kag maka-aksyon na aton sa nga pagpangalaga ginudulong gyapon sa inyo sang Dr. Alfred's Green Coffee. Ang mga kauturan dira sa Bacolod City Water District nga karon prime water na nga ginretrench do kagulpi sa to, no? Kahit tungod kuno sang redundancy sa ila sining posisyon o sa ila sining trabaho, but silingon magsiling kang redundant inang pwede na maobra sa amon nibla ginaobra pagid daw duha nga obra daw na daw sulit na baling ila obra sa may mga kaobra na. I don't know what they mean by redundancy, no? Sa sining pag retrench sa ila kagini nga bagay karon mga kaaksyon ang pakig-away of course ang aton dira nga mga empleyado sang ila dira nga Basiwa Employees Union. Ambot kung di na nila nagdangat kay ambot kung nakalambot na nila sa Civil Service Commission, no? Ang ila sining complaint. And also ang ining joint venture agreement between Basiwa and Prime Water sige gyapon question sang Power Watch. Gina-question gyapon niya sang Power Watch. Especially ni Councilor June Gamboa nga mugid ang nagapamuno sang away kontra sa sining ano pa sining ng joint venture agreement between Basiwa and Prime Water, no? Si Ma'am Vanessa kuno niya nice Minnesota Vikings shirt na siling niyan inuwel amar niya sa lugar na ni Ma'am Vanessa ang kuan ang inang Vikings na lingko gani sa lugar gani kay siya gani nagpadala siya gani nagpadala Christmas gift ni sa amon ni Ma'am Vanessa Mayo ang ining Minnesota Vikings nga jersey, no? Sige, good evening dira sa imo kay Doc Mayo, no? Sige, ari na sa aton linya sumong. Nanay ka kay dali lang gid Councilor John, ha? Kay may pamangkot at si Alex Mondiso din ka na makabay Viking at t-shirt. Amo na siyang madugay kuno ginapangita. Istoryahan ta na karon migo Alex, kay kun ano simo bligya ko ni simo. Wangita sa ako noon. Di ka sa Minnesota kaniya kabakal. Di wangita sa ako di budlayan sa. Di kundi nga basi makadil kami blang dua. Ligya ta siya at the right price. Bo, grabe. Joke Sige. Anyway, on the line now is Councilor June Gamboa. Councilor, good morning and welcome once again sa Kapihan sa Aksyon. Hey, El Presidente. Dugay na ko natapos ako nga term. Emeritus. Ha? Para sa ako niya, El Presidente Emeritus. Bot silingon sila Tito Boy
for life. Para sa ako niya, ha? You will be my president for life. Sang Negros Press Club, emeritus. Di ang gapong ko, subong presidente, kundi incumbent. Si Ligo Taay. Pero ikaw ya, president emeritus. Na, may title man na yang alain. Lain na muna. Man, yes. Ikaw ya tagaan ko na yan sang ilang at titulo ng presidente emeritus ang Negros Press Club. Oo. Na i-correct lang ko sa imo, Tito Boy, antes ta magsugod sa Okay. sa atong nga topiko. Una bes, tinang kape ko. Hindi kapihan mo niya na sa aksyon. Hindi natin kape ko. Nga, way kuya ginapakapihan mo. Aw. Ti wala ka di ako nari ka di matatampukan ka di kape bro. Ay, ti amo gali na. Dugdong ko, anay, padalaan mo ko, anay kape. Tapos para makapaulong-ulong man ko di, kag Ay to makapastikapi no. mo ko di. Actually Amo na tagahanda tayo, ka. ha? Tagahanda ka kape ka bati ka na ginasang recommend ko din nga kape bala. Ha? Oo. Ara Oo. ya may problema basta makita na ito tagaan dagid ka. Oh, sige ha. May Tapos problema. ikaduha. Oh, deal na ya, deal. Deal. Okay, Basta ikaduha. makakita na ita, kahit di daw wala man kakita na yalan siyang Disyembre na nago ka man bisakon. Di amo na ang ginareklamo ko kay nga anay glaw na ang bala ko ya sa imo. Ganun. Gawlat ang bala ko ya sa imbitasyon mo. Sa anong Disyembre sa nagligad pa nga tuig. Sa sabi glaw dyan na kayo para sa ako. Sa nagligad ka pa yan nagtuig nga way takakita-nay. Ilang nagligad nga December way takakita-nay. Ang nagkita-nay. Tapos isa nagligad pa na yung tuig para sa akon. 2021 na ta. Ang Ako December gani. 2020 nagligad pa na yung tuig. Di wala ta kakita na Basta kung makita na ita, may kape ka di sakon Oh, sige ha, Why basta problema? nga sa ako niya. January kita subong ang isa ka bulan para sa ako niya lawig na naya kayo nga di ta magkita nay. To kita mo ito matulo man luha ko si mo ba? Sinabligat pa man to nga tuig. Di ba? Anyway, Ano? anyway, kadto tanay sa atong topiko bla. Kumusta na ni ang iya sang Basiwa Employees Union nga problema? Kahit isa man isang ginabuligan mo da nga maaway ang ila sini nga sitwasyon sa karon daw maluoy man kita sini sa ila. Ti makaluluoy gid ya Sir Boy Pero ka hindi ya power watch ha kundi water watch ha. Water watch gali okay sa stand Oo, lain corrected. naman na yung isyong power watch sa ulihi kaya nga amo man na banwa ang palabuton pang isyu sa ulihi. Palantayan man ang siniko kay up naman na for private decision. Gani. Yes. Aba, amo na gali. ginakuha na nila subong, ginaluto-luto na nila. Pabalik kita sa mga 60 ka mga empleyado, 59 ka mga empleyado. Si makaluluoy gid kayo banwa Tutod na maluho, matulo ang luha mo. Nga gulpi lang gintagaan sila notices nga hindi na sila kasulod. Hindi na sila katapak sa premises ang Basiwa. Siling kumayo pag ilaya si Council ng Buwa kag si Boy Duran makasaka pa kag makatapak pa sa Basiwa sila hindi na gid sila tagtugutan nga makatapak. Prangka order kasulano. coming from the Prangka management kasulano. from Lakaw silor do I don't know kung nakatapak ko da sa Basiwa. Daw ay ko da kadto mo kay una bis way Hindi man ko yung magbayad. Basiwa mo. Away kaya Basiwa? Way kalambot sa amon to. Amo na ba? Inaara lang ko da sa kwan ha. Ara lang ko da sa may NHA sa Pahanukoy ha. Way pakalambot we sa amon ng tubig. Pwede to mapalambot pero pagaston kanila guro mga isa ka 10 mil guro. Ang imongat nga host ikaw pa yamatag. Oo, mabaya magasto kaya gastuhan mo yang imo linya pasulod to sa imo ti mga 10 mil guro ang gastuhon. Imagine. Singkuti, Kailangan 10 mil ang natin gaston. na binabayaran 10 mil ang gaston. Kung din dito nagkatutuya ang ginloan to sang Basiwaya para sa expansion. Iman, loan sila expansion para gasto sa expansion. Tapusan, magasto kung liya sang akon iyang linya pasulod sa akon. Nga makon at ko is bukid, kaya rin lang ko di. Oh, correct. Lakit pinasa ginabayaran tang water bills. No? So anyway, dali kita Sir Boy sa sini nga mga sisinta ka mga empleyado. Okay. So ang kuan sila da Sir Boy din pasaran na sa isang guniang panglungsod upod man sa aton nga mga kaugdanan ha unanimous ang pagpasar namon sa among resolusyon. Now isa lang tani gani gusto ni Konsehal Gamboa nga ibusok ko nakabalay bulig sa aton man nga mga kaugdanan
kiti nakatatlo kita ka resolusyon. Kiti dila mo makita banwa nga nagapati man ang aton nga mga kaupdanan nga may diretso ang ini nga mga empleyado kag may diretso ang mga konsumidor nga ginareklamo ini nila ang kontrata. So tatlo ka resolusyon. Ano ini? Ang resolusyon requesting the Civil Service Commission to expedite dalion nila ang resolusyon o pag-solbar sang sini nga kaso sang sisinta ka mga empleyado sang basiwa. Isay na. Kadua, requesting His Honorable Excellency President Rodrigo Roa Duterte to look into the matter, tulokon, i-review, ang status sang sini nga mga sisinta ka mga empleyado. Kaya nga, ang Presidente Banwa, may ara ini siya sang ginatawag naton residual powers. Anong bot silingon? May supervisory power kag may disciplinary powers para manduan ang ini nga mga kabalan nga mga board of directors nga i-reinstate ni na gilayon ang ining sisinta ka mga empleyado kay illegal termination ni na. Kay nagapati man ang mga konsyal nga illegal termination. Dibla nagpabalo naman sa aton si Attorney Archie Baribar, nagpabalo man si Attorney Anne-Marie Palermo, nagpabalo man si Attorney Dindo Ramos nga ang ina nga pag-dismiss ang sini nga mga empleyado illegal. Now, so therefore, nagpasar man kami ang mutong kaduwa nga resolusyon, traging katatlo nga resolusyon, amoy ni Banwa nga ginapangabay man naton sa liwat ang aton nga Presidente, His Excellency President Rodrigo Roa Duterte, to review the validity of the contract between Prime Motor and Basiwa. But silingon Banwa, pati sila mismo nagaduwa-duwa na. Sa validity sa sininga kontrata. Kundi kanami. So tatlo Banwa ka resolusyon ang among ginpasar sa mga nagliligad na mga simana. So ano ganitong isa? Ang isa is ipadasigon sa Civil Service Commission ang ilang kaso, ilang petisyon. Petisyon. Okay. Na sila, ibalik sila gilayon. Ang kadua is asking the president to look into the matter sa sining regarding the status sa mga employees lang employees lang amo ni or pati ang joint venture agreement. Tagkatatlo amo na nga pa-review sa iya ang validity sang amo nga kontrata. Sa muna tatlo ka resolusyon. Tatlo tanan Banwa ka resolusyon. Si dako ina nga bulto. Dako ina nga bulig nga para sa aton nga mga konsumidor kay baloka ginupdan sang bilog nga council mo. When you talk of the council, we represent the constituents of Bacolod City. So dako nga pagpasalamat sa mga konsehal kag dako mga pagpasalamat sa aton nga Vice Mayor Elcid Familiaran. Now, ikaduwa Banwa, may petisyon na nga ginfile ang mga empleyado dito sa Civil Service Commission. Wala labot sang kaso nila nga ginfile sa Regional Trial Court Niyara na sila pa kaso man pending wala pa aksyon ang aton nga Regional Trial Court parte ni sa question sa status ng sining mga empleyado. So amoy na Banwa ang update. Bahin sa issue lang sa mga sisinta ka mga regular employees kag sa mga empleyado nga ginapamangkot nila. Ang ilabi nga status. Ano to sa Councilor man ang gulpilan to sila yung wala gin pa report or beforehand may ara na sila nga kuan. May ara sila nga let's say memorandum. Notice na daan sila. Ti Banwa ang legal process, ang insakto nga proseso, ang procedures wala gin sunod. Kay hindi mo na ya siling baabi nga padalaan mo lang yan notice. Okay? Maagi ginaya sa insakto nga proseso. Anong ginatumod ni Consiel Gampawa nga proseso? Dapat ya petition gid kamo yanay sa Civil Service Commission. Kay under ini sila kag protektado ini sila ya sa Civil Service Law. They are government officials, they are government civil servants. They are governed by government service. And so therefore, ang civil service lang niya ang makamando
sa ila nga they are already considered dismissed or Okay. terminated. Kag ang Hindi ground, board ang of ground, directors. ang ground Di- is all the more nga ang ground siling nila redundancy. Oho. Okay? Okay. Banwa, wala labot banwa nga under the kuanya, under the civil service law, wala iya sang terminology nga redundancy. Aha. Okay. Gina-apply lang inaya sa private companies or sa private corporation. Okay. Okay? Sa Now, kadua, sa gobyerno yan wala. wala. Mhm. There's no such thing as redundancy in government. Mhm. Kung may parehas ng muling obra, papangitaan, ginaya sang gobyerno, ya sang salayluhan. Mhm. Mhm. But they cannot use the word redundancy for purposes of dismissal or termination. Mhm. Mhm. Amo na banwa kakuan ka amo na kung in government service banwa amo na iya ka protektado ang mga government employees. Mhm. Okay? Now, ikaduha banwa, kung magsiling kita redundancy, but silingon may duwa ka posisyon at duwa ka posisyon performing the same function. Mhm. Okay. That is the time nga masiling kita nga there is redundancy. Mhm. Duplication. Duplication. Ugaling, ang offer sang sining nga mga empleyado, retire ka mo, anay. Mhm. Kag reapply ka mo, kay may nagaulat pagdid sa inyong amuman nga posisyon. Ay, amo na. Yes, Mhm. option B. Hindi pwede nga ibutang, Option B. hindi pwede nga ibutang ka na lang tuya sa mo nga posisyon, di ka na lang mo-retire. Amo na, you retire first, amo na lang din pang-absorb nila. Mhm. Kaya tining mga empleyado banwa, mga kuan nila mo, prinsipyado mo. Because they would rather remain in public service, remain as civil servants and public servants rather than employees of a private company, prime motor. Di ba? Kiti why ka man na-dissolve ang basiwa mo? Sir Boy, upod ka sa akon, wala. Okay. Nan, why tayo na-dissolve ang basiwa? But silingon, ara tayo ga-exister ang basiwa. Mhm. So gusto niya nila ya nga magtiner sa basiwa, hindi ya sa prime motor. Okay. After all, ang basiwa is not yet dissolved. Mhm. Why naman niya gindula? So, we would rather remain in the public service rather than employed under a private company. But ang offer sa ila banwa, take it or leave it, retire ka mo anay, tender your resignation, Mhm. you reapply, kay garantiyahan ka mo namon nga i-absorb ka mo sang prime motor na as private prime motor employees. Hindi na ya Ibu kwan. silingon banwa, Mhm. ha? Butil banwa, may nagaulat nga obra amo man sa gihapon ng ginaubrahan nila. So wala iya sang duplication matutuod gid. Palusot lang tong ilaya. Pamo? Oh. Now, Okay. ang lain sinabanwa, gin-retire ato nila, more reason of redundancy, pero hire sila sang bag-o nga mga empleyado to fill up the vacant Ay, positions. ang ginhalinan sang mga retrench ni nga mga empleyado, filapan? Ula, kinahanglan gid nila filapan, otherwise, Ti, wala paano empleyado nga mag-redundant? mamalit. Tabi kaya mo nagyapon, gali? Amo man na dapon, otherwise banwa, how can they function? Paano sila mag-operate? Kung wala tao nga nagapadalagan sa ilang nga kumpanya. So Uh-huh. they have to not rehire, but they have to hire at least new employees Mhm. to fill in the vacancy. Mhm. Di ba? Okay. Operate ka water district, amo ni silang mga tao tang nga nag-operate sa doon ay. Mhm. Sige dula mo kundi mahingita ka naman sa bag-o para nga Abi ko mag-operate ang abi sila. ko hindi ka na mangita kay ti that position or that job description is being done na by somebody nga aran dra ka mo nga nagdouble nga redundancy gani. No, ubos gani sila tanan-tanan. Either you avail of the early retirement or you avail of the option B na you will retire and you will be absorbed. Mhm. So kung hindi kaya mag-retire, i-terminate ka nila. Pero fill upan gid na nila yasang lain nga tao eh. Okay. These are key positions banwa. They are people who have been in the service for the last 15-20 years. Mhm. The operations inada. Kita mo kundi tungod sina ang early months ang pag-take over nila kundi disarray
Chaotic. Kita mo tong pila sa halin sa basiwa, lambot na sa may gatuslaw. Mhm. Kay tingod wala sang proper peaceful transition. Di dapat tamat ya may harap pa na yung transition period mo. Wala sang proper pag-lift sa amon nga TRO, kundi gintagaan sila TRO, sang pila kadlaw, pag-lift ya take over dayon. Kakas dayon yung mga empleyado, daan dayon notices out. Wala sang proper transition, kag peaceful transition, amo na akong nga nagkaraamal ang basiwa. May tani bala may tani councilor bala kon way Yes. kwan way pala yung maglambot nga kaso sa korte bala kaya at least madulo discuss naton sa mas madalom pagid ang mga amo ni nga bagay bala galing basi hindi tani masa subjudice eh. Hindi, mirito na nga banwa ang ginambalanta. Okay. This is iya discussing the merits of the case, wala git kaso. Para Okay. matagan man ang aton nga mga tagpalamati bala kaga mga konsumidor nga ang ambal ko gani, this is the last nail already. Kaya nga sa coffin nga gapamatuod gali nga private na ya ang basiwa. Masiling pa sila nga partnership, joint venture. No. Ang nabilin naman sa balabala banwa nga mga siling naton nga ginasaligan naton para bantayan ang interes ng basiwa. Balo ka kung sino? Ang 5 ka board of directors. Kaya nga bantong nga nag-apply prime water employees na to sila ya. They were rehired, yes. May nag-reapply man? Oo. Out of the 60 may nag-reapply? Hindi, not just out of the 60, ang mga previous bilang nga mga empleyado, Aha. nga hindi niya gusto mag-retire, kundi iba hindi sila kauyo niya sa early retirement, despite abing nga gantagaan sila 400% nga gratuity benefits, 400% ha, para mag-retire ka. Ang iba niya hindi niya kauyo mag-retire, gin-absorb yan nila. But under the prime water account na, empleyado ka na ya sang prime water, hindi na ya government service. Okay. Tama? Okay. So ang nabili nila dati pagkakas nila ni sa 60 ka mga nakatapusan tang magabantay tani sang interes sang banwa sang pumuluyo konsumidor, yung kakas na nila ang nabili ng 5 na lang ka board of directors nga nagasiling sila nga kami na lang mabantay sang interes sang pumuluyo. Aw. Abi ko anay kami na lang mabantay sa interes hasta landa may pamuluyo pagla. Pumuluyo, interes ang pumuluyo sang interes ang banwa, interes ang gobyerno nan. Because may ara pa basiwa mo. Amo na banwa nga makaluluoy ni kay nga ati ayhan banwa itugan pa ni naton sa 5 ka mga board of directors nga amo pang nagainganyo sa mga empleyado tapos retire na kamo. Ayon na niyang kwanho ang separation pay, instant millionaire ka mo, hindi na ka mo magpasunol-sunol pa, kapigado, subong puraot, subong pigado, subong milyonaryo ka mo dayon paggato nyo, ho? Sila pa ya banwa ang nag-inganyo kag nagasulsol sa mga empleyado. Tingka kita, why blabot banwa, ginyagot ka pa. Sir Boy? Oo, okay. Tingka kita, yung bataon mo pang yung mga 60 ka mga empleyado, nga nag-tiner sa basiwa, mga pungko pamati, pauli lang yung pisyon nila. Ano ang muslim nga pagyaguta nila man? Sige na ang balan pa ang chairman nga hining mga 60 ka mga empleyado, pitipis. Why ka to nag-attend sa ilang nga preskon? Why ko na nila ginaimbitarya? Ay, tiki pili selected mo kiti ikaw nga daan ang isa sa mga manughayag yang gabato sa interes ng banwa mo. Wow. Di kundi scratch out ka diyon siya ni Boy Duran ni tuntunin gawin ni nagpusan dito. Ang una? Oo eh. Selected to ya. Anyway, banwa anong ambale sa press con. Di view. You quote me on that. Sila niya ni mga 60 ka mga empleyado ni mga pungko pamati pauli malaning pisyo to nila banwa. Ha? You have been yes. Gabi ba? Di for so long at time. So for so long at time kung why nagpungko ang prime water, why na nila makita during that time kay board of director man ni sila sang hindi pa ang prime water dira ang naga-operate. Basiwa pa why na nila makita nga daan before? Ang subo pa banwa because ini nga mga tao like Attorney Lorenzo Dilac, board member Mona Hardin, they were also past councilors, public servants pa ni sila, civil servants pa lang sila, hindi ba? Oo. Nagkonsihal ni sila nga doa, sila pa ya banwa ang nagapigos kag
tapak sang tawhanon nga kinimatarong sang sini nga mga civil servants. Sila kaya banwa. So in other words, banwa, henchmen ng duwa nila sang promoter. Manog tirador bla, manog bastonero bla. Din ko kiti, amo pa na sila yung naton, masiling pa sila nga kami na lang ding 5 ang mabantay sang interes niya. Pro bastonero gali sang promoter. Manog puan bala, manog bakol. Henchmen. Kung sa mga gangster pa bla, manog bakol to sa mga kontras piyat ko. Kag may mga batuta na sila dala, pare pamakulon ta kamo. Amo na sila, amo nang duwa nila, ang 5 ni ka mga board of directors. Okay. Subo no? Subo. Subo ning sitwasyon sa empleyado kag ini sila gali iya guro amo ni ang nag sa operation sa Basiwa importante ni sila kay ti pag palin sila nagproblema dayon ang kuandira operation. Yes. Correct. Tanawan niyo ba lang tubig? Tanawan niyo ba lang tutang ilang nga pag binayranay da sa Basiwa? Kita niyo man ang pilada. Kung naglabay ka da, kung wala. Oo. Oh. Katatlo, kita niyo ang billing tat. Why gani breakdown? Ang system, wala pa. Inaduwas banwa, wala pa na butang ang systems. Kinawan niyo ba lang breakdown niya, do isa lang kadangaw kagang nakita mo ang total amount na lang ang balayran mo. Wala breakdown of all the itemized billings. Kuha mo, masahat ka na wabla, prime motor ng gabanag, ang Basiwa, gimbutang-butang man niliyabi kung sigad, di partners kita. Pero pang kabanwa, sa matutuod gid, private na ina. Napanago lang sila sa PPP, sa public-private partnership. Kaya kung nabi, banwa, sa dingon nila si Konsyal Gamboa, Konsyal, private na kami ng tagiya. Ako mismo mabitbit sa mga empleyado nga nag-rally, dapat palauli na kamo. Ako yan mismo mawali, dapuli. Why na kamo diya, pulos. Magsagay kita di rally, magpaulan kita di, magpainit kita di, magpayabok kita di. Siling ko wala na ni pulos, tagiya ni prime motor na. Kung ang balon na kita, binila, prangka. Kitiyo kay partnership sa gihapon. Silingon ta nila partnership nga hayag na gid kayo. Tinga, siling ko abi magpaloy ta man masaka tas bukid ta tanan kag mananom na lang ta kamote. May kalihon ka pa. Mayo pa. May kaunon pa ta. Nan. Puti banwa. Siling sila yan nga partnership ini, patas niya. Partida 50-50 bla kung magsiling ka partners, di bla. Partidahan na ita kundi 50-50 ta. Tinga gindula mo ni nga mga empleyado, mo ni katapusan nga mga empleyado. Nga aliman na lang yung pabilin mo. You see, banwa, makalulo. Hindi lang siling ko makaluluoy ang ini mga empleyado. Makaluluoy ini banwa ang bilog ng mga konsumidores kag tanan ng pumuluyo sa syudad sa Bacolod. Kanselor, basahon ko di bla na isa ka comment bla Yes. Nya hinablos ko sa pakaisa, isa sa 59 ka empleyado nga apektado sa termination. Wala na siya amay kag iloy, subong pamilyado man na siya. Nagabaligya na lang sa subong itlog kag bugas. Subong ko nagabaligya na sa itlog kag bugas, nya ti wala gid konsiderasyon dira ang prime water. Sa may-ari man dire nga si may nag-comment man dire si Maria Paz Tuhaw. Nya kita tagid ka Sir John nga ikaw gid ga barikada sa Basiwa. God bless lang kano from Purok Santol Mandalagan. Ti amo na matuod ba no? Ti ginabaklan ganin na naton nya kay naga-online selling na sila. Di kay ba no tungod nga gulpi nga pagkapakakas. Wala sang trabaho. Kundi kag hindi magkuan mayo kay ginpamangkot ko, hindi tagi ang hambal ko sila, hindi tagi bala kamo nga pagbasulon kung i-grab niyo na lang opportunity nga ma-resign kamo kag mag-avail na lang kamo sang retirement niyo. Why gid mo na kung basulon kag wala di ta man kamo pagbasulon kung mag-reapply kamo to kag absorb kamo sang prime motor. I will understand siling ko. Pero banwa, amo ni siling ko kung yung taon nyo pa ni gambal ko kay Attorney Lorenzo Dilag sang sa yugo taon yun nga mga tao, mas dapat gani nga talahuron kag dispituhon nyo pa gid ni. Kay may panindugan. Di ba? Amo ni siling ko ang mga baganihan nga mga bag-o nga mga baganihan kaagunto ga sakripisyo.
tiga pamigado, pero tiga pamaligya na lang siling ko. Diyan time, yung siling ni Mrs. ko, din bakla niya na lang nandiyan lang ko bilang daw folding, kuha na bala, folding wall. Kita kami online TV. Ako mo, Oo. di send request itong isa man ka empleyado, siya bingitaan na namon nga, ma'am, kuhan, pagi nga makaobra kami para may ginansya man kami nga jutay. Ako di dito ko paobra sila. Nan, nag-order si Mrs. ko one time, ay panyapon, order kami sila. May padalaman nila. Amo na banwan, nag-online selling na sila subong para lang nga mabuhi ang pamilya. Pero hindi ya pagbaligya ang prinsipyo. Oo. Banwa? Sir Boy, why Oo. ya ginbaligya ang prinsipyo? Amo gani, oo. Pero at least, why pa man dula pag-asa, Councilor, no? Ara pa, may ang pag-asa, bla, ara pa. Why ka dula paglaom Tama. mga aton mga basiwa Yes. employees? Di ginapakwan ko, ginapabakod kong ilang balatsiyag kong kagang do mga baga ko, ginatukuran ko. Kiti nang us-us, gaus-us, yung nag-gaus-us mo. Ate, feeling ko hindi, wala labot banduang nga ginupdan na kamo sa sangguniang panglungsod, kay nagapating sanggunian ang mga konsyal nga may diretso kamo, kundi banwa may 5 na bala kabugado nga nag-volunteer. Kag si Councilor Tinto Ramos, nag-volunteer man pro bono. Sa una ni, banwa, why siyang may mabaton sa amon? Nga bugado? Budlay, kayo mangita bugado. Tuntod gid sa sini nga kausa, subong niya sa ilang nga kausa, subong may nagabolunterya. Ang wala labot kay Atty. Viloria nga nagsugod sini sa nga pagbato sa sini nga mga 60 ka mga empleyado, kundi nag-offer man abi ang ator presidente sang IBP nga si Atty. John Manlapaw. No, isa ang amay batikan kag lagting labor lawyer. Si may 5 na sila sa buong kabugado, si nag-offer pag ang damo, pag nga, illegal gid ya banwa. At ang ginatumod nila, Sir Boy, nga Malolos, Water District, hindi ba, kung basahon mo, sila nilang Malolos Water District, ginpadalaan man sang sulat, sang opinion, sang OGCC. No, amo ning ginbasihan namon. So banwa, tagaan gin man to matuod sang opinion sang OGCC, pero wala nila yung patuman. At diriya sa ato, lambot kung sino ang ginasaligan, sining 5 ka mga board of directors ta. Amo nang gusto ko si Saon pa. Sino ni kagi-bulgar ta? Naakaisog. Amo to nga ko, what made them so daring, so bold? Kaya nining Malolos, Water District, tagaan man mismo sang opinion sang OGCC, true banwa, wala gid nila din patuman. Why nila din terminate ang mga empleyado Kasi illegal mo kag hindi sila ya illegal. Pero yung mga board of directors ta, kabalo man ni sila, kaya bugado man ni si Atty. Lorindo Dilag, apang may ginasalikan. Ang wala siling ko. Why na sang iban pa? Kundi may ginasaligan nga may padrino, siguro, nga may nagapasalig. Nga patumanan nyo na. Kasi ako yung maplastar ni di sa aton sa inyo. Amo-amo man kay Ravina, bala. Di ba, Sir Boy? May ginmuno na ganin ni Presidente di Duterte nga amunis lang ang mga empleyado. Dismiss na ni perpetual disqualification na ni sang 2017 pa. Di po appoint pa nila sang 2019. Titikin may ginasaligan mo. Well, anyway, amo na ang status mo sa mga empleyado. Boy, pa mo boto silingon. Okay, yes sir. So, ang status mo sa mga employees, ang ilang concerns ara na sa Civil Service Commission ay would presume nakapadala naman to sila sa ilang petisyon. Ara naman may kaso naman sa ipasaka sa Regional Trial Court. Kag ang sangguniang panglusod may resolusyon naman nga nag-enjoining the Civil Service Commission to take action sa ila sa sitwasyon sa aton dira nga mga empleyado, no? Kag ang presidente to look into the matter, no? Kadto kita sa although ngati ining kwan bala ining joint venture agreement sang Basiwa kag sang Prime Water, kabalo kita nga pag antes masugod ang Prime Water sang ila dira nga pag manage pag-operate abi sang Basiwa, may temporary restraining order, but right after sa to why na grant na sa natapos ang restraining order, naka-operate na sila.
Kaya I think ang kaso sa kwan, di dismiss na sa regional trial court ang kaso, dire? Denied, dismissed, denied. Are ba no ha? Nakabaton ko gin pa kwanamon, nag-request kami motion for reconsideration sa denial. Okay, sang dismissal. Nakabaton kami sang nagligad lang nga mga semana sang denied sang amon nga Motion for reconsideration. Nan. Balo ka nung rason? Mamot ka? Balo ka duwa nga kung nakita ko. Amo man to banway ting nga adlaw nga nagrally kami to sa kwan sa Dasiwa. But anyway, duwa nga ako nga reaction sa ginabasa ko. Namot ako, nagkadlaw ako. Kag nasubo, nalipay. Way nasubuan na kundi nalipay. Nga namot ako banwa kay tungod nga balo ka ng rason sang korte. Wala ko no sila jurisdiction. Sang sini nga kaso kay it requires kinahanglan ko no sang special expertise, special knowledge or know-how. That only an administrative tribunal or ang tumudya ang luwa can decide the case. Ang makadesider sang kaso. Okay. Hindi sila. Okay? Kasi wala kami daya na lungong daw. Hindi kami na expert. Hindi kami na daya siling may technical know-how kami or expertise sa sinang mga bagay. Abot mo silingon, gin-dismiss ang regional trial court ang kaso because pati sila nga hindi na ang proper forum? Yes. Kaya din-deny ang mga motion for reconsideration. Tinagkadlaw ako, namot ako, kaya nga palusot. Kaya nga, ang ginapamangkot diya namon, hindi iya water source. Ang gina-question bala yan namon, hindi iya water source. Kundi Hindi ang iya agreement. pagpadalagan, operation sa water district o kung sa Basiwa. Kontrata. Di ba? The nullity of the contract, ang gina-question namon diya, kontrata. Siling ko, luwa. Wala man ni siya siling ko sang jurisdiction or authority to decide cases regarding contracts. Kaya ang regional trial court, siling ko, is the court of general jurisdiction. Siling ko, doon isama lang siling ko ka-department, siling ko nga hindi pwede ka-intra ang korte sa mga issues nga ginakaptan nila o sa mga kaso nga ginakaptan nila. Bala ko, ano na siya, Sir Boy? Ano nga department in government nga hindi ka pangsilabot ang korte? Ano na? Parte sa mga kaso, hindi ka intra. Department of Agrarian Reform. Okay. May adjudication board na mo, no? Yes. And they may layi, nagasiling da, nga they can decide agrarian cases. That is the only department. And all the rest of the others, anything related disputes on contracts, etc., RTC, Regional Trial Court, ang korte, hindi, ang luwa naman niya gadgad sa luwa, kaya nga mo niya tubig. Tapos pa-disirdiron mo ya kami, parte sa kontrata. Pat wala na sila niya banwa jurisdiction, why na yan lagi, allowing them to decide cases regarding contracts. Pinahampot ako, palusot, o sige na lang namin, mas nga nalipay si Consiel Gamboa. Biska na mo tong ilang sabat sa amon. Tungod kundi balo naman kami di. Tapos na dito na namin namon awayo na. Sa babaw, mas maayo ayam happy because now gin-elevate na ini sa mga taas-taas nga korte, amo ning Court of Appeal. So gin-appeal na namon, kagin padala na ini namon ang appeal namon sa nagligat lang nga mga inadlaw. 3 or 2 days ago. Kundi nalipay ko kay kung patulogo nila. Dugay na ninamon ginawla, ginapatulog lang nila to palawig. Ti gusto na namon niya wayon sa babaw kay way na diya. Humana na diya, luto na nandiya sa dalom. Boy? Okay, Sir okay. Boy, amo na siya, Sir Boy. So nalipay kami nga at least natapos na. Pwede na tayo saka. Hasta sa ulihin nga sa kaon pag namon sa Korte Suprema. Court of Appeal. So Court of Appeals na rin ang dalaganan siya Yeah, nadala na namon. Padala na namon ang appeal. Sa Court of Appeal. And after the Court of Appeal, kung ano man ang resulta sa ang sining
nga kaso sa Court of Appeal isaka pag ginanamon to the last final arbiter amoy ning Court of Supreme Court. So malawig-lawig nga away ni. Sige lang kay tikaw sang ginawayan tabi Kung sa bagay, nadumduman ko na ang imong payag sa naligad bala sa regional trial court siling mo may ari kita nga 0 point something ano tungod chance na to. But silingon ba next to impossible na niya grant ang aton nga gina. Ha? Gina pa ngayon 0.001%. Oo. Sige lang. Sige. At least may 0.001% tas ang sa zero na gid. Oo. Nanti kami Court of Appeal. Pati ito lang kung taliwat Malokat na banwa, ang bilog ni perte ni mga bilyar mo, ang bilog nga department ng gobyerno, halos ilan na mo. Perting galamay mo. Kung sige lang, baloka banwa, may justisya gid. May ginoo sa gihapon. Amo to balakan nagapabakod sa ako. Ito bilang PLDT case ni tatay ko. Ito bilang ginawa iya si Manny Pangilinan. Parte ni sa sa ownership ng PLDT. Ti wat amo maninik ti kuanin mo inang public utilities ini mo water, energy, communication, transportation. Ti man to sa una, tunawayon mo si Manny Pangilinan do pader man tong ginabunggo mo. Di ba? So is Manny Pangilinan sang unahaw pader. Probing daw gaya banwa sa Korte Suprema. Na Okay, sige. ginakadlawan sa dito nga naman niya si Wilson do buang. Buang. Councilor, anong sitwasyon sa mga pila na kabulan gani? Asa na gani nagsugod gid ang operation sang ang pag-take over sang Prime Water? Tisang November 13, right after nga ginlift ang amon nga November PRO. 13. November 13. So more or less mga Duwa na kabulan. sobra na 2 kabulan. Yes, Manong tatlo na kabulan, no? So ano man can we expect na sa this point in time sa mga improvement abi sa serbisyo? Anong inyo pag-monitor? Ikaw wala ya Tito Boy. Probisa lang ina ya. Ang sigurado ya, what do we expect? Masaka ang bill mo. Inaya 101%, 1,001% pa gani. Masaka ang billing mo pro ining serbisyo nga ginatumod nila. That remains to be seen. Pa na. Hindi na yan, wala na garantiya. Kayo may Ano nyo ba lang Manila? may ari di gani ka message sa ako no. Diri sa amon alas 8 pa lang la na tubig sa alhis. Lingkoti base kon Hindi, subong pa lang nga dan, amat-amat nakamuda pangutkot. Kaya nga, biskan may matubot yun man sa basiwa, ang billing nyo hindi namak, hindi ka muna kabayad datang takto. Pamuslok na nakamuda nga daan, totoo, kaya ginapabalo ko lang nga daan. Amo man lang natabo sa Manila, di ba, prime to, maging mga yala, group of companies, pag ganito yan, Metro Manila Water, sa? Manila Water. Puto nawang serbisyo, ayan, mayo. Puto yung billing, nagalalapaw sa nagalalapaw sa langit, tag 1,000 times % ang increase. Sa sulod sa pulo ka to Sige. Anyway, Councilor, mo niwa. Bantayan nato nin mga development, no? Ining kaso sa aton nga mga empleyado, dira ining 59 ka empleyado. Plus, ang inyo pa dayo pag-away sa sining joint venture agreement, no, between Basiwa and Prime Water. Kaya daw, ang alan ako di sa akon nga panahon, no, mapaso na ko di karon. So, duwa ka oras, paso. Duwa na ni ka oras ang programa mo, di ka? Ti mapaso. Hindi, ti hasta lang sa kuwan ko di yun. Mapaso na ko di dugay-dugay, oh. So, sige lang lang. Ang duwa ka oras, paso pa? Kulang kayo Kulang Kulang kayo, duwa ka oras. Balo ka naman nga, sige lang bala, kay bear with us, anay, kay mapasok ko di gani, karon no, ikaw gini pa bayron ko sa mga balayran, di karon. Sige, nasun na lang ha, mga pita sa San Domingo da. Pagambal ko ikaw pa bayron ko sa mga balayran, di ka dasig si mo magsiling. Mga pigani ko da. Hindi na pagpadasuna ka Domingo, ha? Ni Konsyal Gamboa da. Oo, hindi na pagpadasuna. Sige, okay. So, thank you, Councilor, for your time. Salamat, Gid. Good luck sa inyo pa tayo ng ginaway, sige. Salamat, Sir Boy, kung nga Presidente, El Presidente, Emeritus, mayong aga, madamo nga salamat. Sige, mga ka-aksyon, Councilor June Gamboa, muna siya sa Water Watch,
ti ang ila ginaaway ni padayon lang bantayan ta lang ni ang mga development, no? Sa kay Cory Vidahadra, good morning. Marilo Villar Tanaman, of course, good morning. Kay Melissa Tingson from Parañaque City, no? Kag sa tanandra nga naupod sa aton karon nga pagpangalagan naton nga Domingo diri sa Kapihan sa Aksyon. Kita na kita liwat sa masunod nga Domingo. Digapon nga amo gyapon nga oras tanawon nato ni ano ang lagan, but we will always be here kada Domingo sa aton nga Kapihan sa Aksyon. Amigo naton Phil Alonso guys sa Tokyo, Japan. Good morning. Engineer Ernie Earl Bailon, good morning man. Kay Edwin Escopel, classmate ko, good morning, no? Kag sa tanan, madamo ko salamat sa iyo pagupod. Kita lang kita sa masunod nga Domingo. Diri gyapon sa Kapihan sa Aksyon. Upod sa inyo alagad, Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon